ang aslong kag may kagat sang sining labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyapon, mapapakauka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakauka sa sarap. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM.
Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isibo nyo rasan oras sa Pilipinas, alas 7:36. Ang oras, ang builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kag builog man ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, The Antiviral, Antibacterial Specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sang Mighty C, The Alkaline Base nga Vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not doubt, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Oy, advance Merry Christmas sa aton tanan-tanan nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Advance Merry Christmas sa sinuman makatudlo sang naga palapta sang bomb threat sa mga eskwelahan kay may 100,000 naman nga reward halin kay Raisa Triñas. Advance Merry Christmas sa inyo tanan. 38 na lang kadlaw. Pasko na. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, mayang gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tag-paramati. Mayang gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Harom, Rio Mula, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tag-paramati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Compone City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Sakit na sa mga taga-isla sang Palawan, kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa manabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Kinandal maka K5 diri sa aton nga pagpangalaga. Suwat kita nga magatalakay na sang pila ka madlagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad.
Sa kinandan, mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information. Halin sa aton nga mga K5 Patrol reporters. May kangtanan sa ila na tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 K5 Kim Kaluyo. Samtang mga pilaman karon ka mga natipon man nga mga balita nagikan naman sa iban pa naton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sila tag sa ka mga area of assignment. Mga balita karon nagikan sa Iloilo City Hall upod kay K5 Jenny Kauyuna. Mga balita nagikan sa Provincial Capitol with K5 Alex Escalante. Kag iban pa nga mga follow-up reports nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Samtang mangin kaupon man naton karon ng ato sining news center sa mga dalagko nga mga balita nasyonal kag international. Pod sa ato nga news center with K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Kinandano po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman ang inyo K5 June Alohado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Monday, November 17, 2025. Kapit sa 17 na kita subong edisyon diri sa ato sining nga pagpangalagad. Kamusta na kamuda? Mga K5. Daway lang mabala no. Kuan subong no. Second to the last Monday no sa apat ka mga Lunes sang bulan sang Nobyembre. Kag amon isang second to the last sunod nga Lunes naton magka-K5 24 na. So katapusan naton is November 30 K5 Sunday. May ara ka 5 ka mga Domingo mga K5 ang bulan sa Nobyembre. May ara nga mga 4 ka mga Lunes hasta sa Biyernes. Kag may ara man nga 5 ka Sabado. Mga K5 ato sini nga mga inadlaw ginaalas no kaya na mabalaan sige-sige lang kag nag-aalas lang ang sinulod kag kadasi lang katama sang ato sini mga inadlaw 38 na lang kaadlaw mga K5. Pasko na. Advance Merry Christmas sa mga kung sino makatudlo sang mga nagapamahog bamthreat no sa mga eskwelahan. Daw siyam nakbilog ng mga eskwelahan diri Universidad bilog ng Iloilo nakatilaw sang bamthreat to. Kung nanong pakaya siniman? Ano rason niya siya? Asod mga K5 nga bamthreat. Ginahimo karon sa aton diri sa may mga universidad diri sa bilog nga probinsya kag syudad sa Iloilo. Mga eskwelahan diri mga universidad diri sa syudad kag subong man hasta sa mga universidad naman sa mga kabanwahanan hasta ang west dito sa Kalinogo na dalasdas. May harap pag sa Kalambunaw nga west mo. Kay patuya katilaw. Mga K5. Kag sa sining bomb threat nga ini nga asod-asod mga K5 nga wala gyapon masulbar na nung problema siniman daw igadong intelligence ang ato sining nga mga pulis araw-araw man mga K5 na daw halos ang ato subong nga mga kwan nga ato subong nga mga moderno nga mga kwana nga mga pasilidad nga mga kagamitan para nga mag-monitor sini sa mga nagahimo sini kasimple lang namong hindi bala ining mga mensahe nga ini paagi ini sa hindi bala sa text message paagi sa cellphone sa number text message or sa Facebook man araw-araw na hindi mabala sa aton nga mga pulis Maria Ihunis Tigarapon Santisima kaluluoy nagkanugon gali sini sang aton nga kwani nanduman nga may ara kita mga K5 nga kasuguan ang ginatawag naton nga SIM card gani ni ang kuan ba ni ang SIM card bala mga K5 nga hindi bala kun hindi mo ni pag kung magbakal ka sing kiyasang SIM card dapat hindi bala dapat i-rehistro mo hindi bala nakarehistro ini sa pangalan nimo kung pananglitan may ara sining access ang ato sining mga pulis kung kinanglanon gid nga pwede makapalapit sa ato sining National Telecommunications Commission mga K5 kon sa NTC bla o hindi gani mga K5 coordinate pakadto sa mga telcos sa mga telephone companies agod mga K5 nga i-identify kung sino kung sa diin ini kag kung sino ngalan
Kung kay sino ngalan, naghalin, kag kung kay sino nakarehistro nga pangalan, mga ka-K5, ang ining mga number nga ini na ginagamit sa pagpadala sa mga mensahe sa bomb threat nga ini. Ang ibang telepono, cellphone, telepono, mga ka-K5, mabala man nagyapon, hindi bala? Ano pulo sinaman? Buot siningon way pulo sila itong aton ng mga kasuguan to. Nga nagahambal nga ang tanan-tanan nga mga SIM card dapat i-rehistro. Kagang hindi magpa-rehistro mga K5, hindi paghatagan sang SIM card. Kag kada rehistro, hindi pala dapat supposedly may ID gid. Hindi pwede magpa-rehistro sang hindi pwede nga magpa-rehistro sang sining iyang SIM card. Nga ka-K5 kung wala sa sang ID. Hindi pala ginapa-implementar man na subong, ginapatumal man na subong. Nga sige ni kagasulaso na yung bomb threat nga niyaw. Mga ka-K5. Daway pigado intelligence sa aton pulis subungaw. Ano nga sistema ni nga Maria Ihunis ti Garapon ni Santissima. Dugangan pa isang aton nga administrasyon sa city government sang syudad. Mga ka-K5 sa administrasyon ni Mayor Aisa Triñas. Mga ka-K5 nga daw. Wala pag wala sang kahadlok, wala pagrespeto kung wala sang kahadlok. Ang ini mga tao nga nang rehimo sang bomb threat nagapangguba ini. Mga ka-K5 sang schedule sang eskwela sang aton nga mga kabataan sa mga nagkalalain nga mga eskwelahan bago sila sang ginahimo ini nga mga bomb threat nga ini. Hindi bala? Ang nagakadisturbo sinidiri kang nagaka-igo sinidiri ang tanan-tanan nga mga eskwelahan nga mga ginapangtawgan sang bomb threat nga ini. Dapat nadakpan yun na ni. Magalain sinidiri mga K5 kay hindi pa kamo maghulag, hindi kamo magdakop, hindi kamo himo sa diya nga magpangita ka magpangdakop kung sining mga nagahimo sini. Kung hindi magpagwa sang kwarta nga atong syudad. Ini naman ang atong syudad yan do si Into, do si Haslo. Pagka gani may mga kasubong sining mga concern dahil pagwa sang kwarta mga buwisit nila. Lugar na ni mga ka-K5 ang syudad sa Iloilo. Syudad na ini sang reward. Kada gani may mga ara gani nga mga mga concern nga mga nagkalatabo dire mga ka-K5 dahil pagwa sang kwarta sa ato syudad. Koy kamo sinong hatag nga kwarta sa mga pumuluyo naton kung nagakinanglanos ang bulig. Ilabi na gid kung mga nagamasakit nagabalatian. Ang ila sini mga kabuhi daw delikado. Wala kamo si pagwa dira. Pero kung parte gani sa mga subong sini mga bomb threat gani mga bunanay gani pagwa kamo rin kwarta ka maghatag sa reward ba ni? Nagapakita lang ina mga K5 sang ka pigado sang inyo sini nga pagdumalahan o kung sa inyo sini nga pamunuan. Kaya nga padagaan nyo lang permi sa kwarta. Padagaan nyo lang permi pagwaan sa kwarta para nga makita ka manakop kung sino dapat nalakpon. Leadership nga pigado. Leadership nga lawlaw. Hindi bla, K5 Andre. Wala bla. Halos lang tawa bla, nagsigi-sigi ang bomb threat kini nga ahaw. Tungod wala pagrespeto sa administrasyon sa aton nga pamunuan. Wala sang kahadlok sa aton nga mga kapulisan. Wala sang kahadlok sa aton sini nga leader sa syudad. Nga tungod kay hindi man haradlukan, hindi man respetohon kay nga lawlaw. Pagwaan lang permis ang kwarta kag ang balon nga. Ay kung sino na makadakop ka makatudlo kung sino ga pa lapta sining bomb threat kani. Ay ara nga reward money nga 100,000. Kadasig sa iya maghatag sang reward money buwisit nga hindi patulay kay hindi man iya gani kwarta. Patulang classic mayor na kanami lang paso. Pinagusto na sila pagwa sang kwarta. Mga ka-K5 nga way gani. Ang kwarta nga nahalin na sa amon, di man na sa inyo. Ayun, tani bala ko ng kwarta, mga ka-K5, ani sa bulsa sang buwisit nga mayor niyo. Mga ka-K5, kigay niyo ko, tawag ko sa nga buwisit. Hambal sang tatay ko sang una, basta usikan mo gani ang kwarta sa wala sang pulos, K5 Andre. Di bala buwisit. Hindi sa buwisit. Mga ka-K5, usikan mo ang sanguna dumdumal ko gina. Magkaon kami sanguna sa balay.
makita ni tatay na nga may usik nga kuan bla may usik nga mumho o mga nga kuan bla nga kanon nga mumho ara sa mga salog ginapapulot yan sa amon nga mga maguluton niya pulutan yung kakauna niya kay ka mga buwisit sinyo grasya ina sang Ginoo ginapang laptan nyo pulutan yung kakauna kay kun ninyo pagkauno na mga buwisit kamo bot silingon ginauyangan mo ang pagkaon ginauyangan mo ang grasya mga ka-K5 ang ining kwarta nga 100,000 nga inog hatag. Mga ka-K5 nga ining i-reward sa kung sinong makatudlo sa sining mga nagapalapta sa mamthreat nga ini. Sinmil mga ka-K5. Halini sa bulsa namon nga mga pumuluyo, halini sa mga taxpayers. Iatag mo lang nga away kasalig sa mga pulis mo. O siningon lawlaw mga pulis mo. O sinong bulay og mga ka-K5 ang inyo sining nga mga intelligence diri sa syudad. Yung dapuga bilik sang ilik niya. Kung ano ka buwisit ang mayor tadi sa syudad. Buwisit gani. Pauyang nga nila kwarta pag gusto sa kapauyang nga pauyang sang kwartang buwisit ya. Ay gani ka pamangkot sa mga pumuluyo. Pangayuan ka gani isang gubag, ini kakahatag kay wala kwarta. Dapat self-help lang kita. Pagkatapos subong mga amo-amo ni pagwaan mo sang kwarta dayon ngayon di patula ka. Nagapakita lang naman ka-K5 nga masyado ka lawlaw sa imo sining administrasyon. Masyado ka lawlaw sa imo nga pamunuan. Man nga wala na hadlok ang mga manog bamtret. Kaya nga lawlaw. Tapos pa dagan mo lang dayon sa hatag-hatag sa reward money. Maria ihunis ti garapon ni Santissima. Magapangabuhi kita diri sa syudad Singrilong amo lang na. Nga kada gani may mga kasubo sila nga mga kaso. Pagbuan na dayon sang kwarta. Yung tapo gabilik sang ilik. Debla kay Pebandre. Basi mambal ka mo nga dyon, tawag mong mayor buwisit, ano pa matyaga nyo, hindi buwisit. Maragani, ginambal ko sa inyo, ginaklaro ko. Kung hindi sa buwisit, abil ang tawabla. Trabaho na yung isang pulis. Huwag kasalig sa mga pulis mo. Pagwaan mo isang kwarta. Wala labot, sila may intelligence fund kita nga para dira sa ila. Pagwaan mo pag isang kwarta nga muna. Yung tapuga nga. Dibla, kay 500. May ginapertinisan ka ginapagwadra nga budget. Nga ara sa syudad nga ginapagwadra para sa intelligence fund. Tandugon mo pa yung kwarta halin sa syudad yung parang pangatag pagidugang. Ilik sang ilik yun na puga nga. Hindi ka buwisit. Mga ka-K5. Siyam ka may eskulano, sige nga magkabaso yung bamthreat, te, kung naanad ini ang nagapalakat, sini kang nagapalapta. Kung naanad ini nagapalapta sa bamthreat nga ini mga ka-K5, ang matabo, sini pila kaadlaw, wala na eskwela, wala na sang ikwan, wala na klase, adlaw-adlaw, kaya adlaw-adlaw may bamthreat. Tapos adlaw-adlaw may pagwaon nga 100,000, ay, yuda po, gagin. Makol mo na o siyam ka eskulano. Asod-asod nga nakabaton mga ka-K5 sang bamthreat. Sa sulod ginamang sang isa kaadlaw. Makon mo gilang na. Hindi pa na malabot sa aton nga mga pulis. Kinanglanon pang 100,000 nga reward money. Ay nano nga klase sang nano nga klase sang pamunuan nga to sini nga syudad di wa isang kahadlok ne. O siningon lawlaw nga klase sa pamunuan ne. Ay sos Maria Yunes abay-abay ano abi kay kuan mong K5 Andre? OGT? Abi kay OGT. OGT. Why gapaminsar sang utok, wala gagamit utok, brain cells, bla, wala gagamit, wala gagana ang brain cells. Pagyan na lang sa kwarta, kaya abi nila tanan-tanan madala sa kwarta. Naanad mong, naanad sila niya, tanang tao dito sa syudad, bala hindi madala din sa kwarta mo, kita mo sa kada eleksyon, may kwarta ka lang, daog ka. Yung mga tao na di sililo, yung mga halakwa na diya, mga nawong kwarta, kwartabol na di sila yati, kada hulag, kinalang kwarta lang, kay Pons may magwa ang kwarta gani, kada hulag basta may kwarta gani, laban-laban ka aksyon na dayon. Mo gali na. Mga kuan mong mga mata pobre nga daan mga pulungko sa atong syudad, mata pobre. Yan nga, kwarta lang ang kuan na, kwarta lang katapat sina.
Mga ka-K5. Nami. Kita nyo? Lantawan nyo ba lang? May mga pila ka mga eskulahan nga mga nagkala-suspended ang mga klase. Bangod sinisang asod-asod nga bomb threat nga ini mga ka-K5. Nga way yapon balaan kag hindi yapon malabotaw. Araw-araw mga klase kalamit kamo sa mga brain cells nyo. Kalato brain cells nyo. Brain cells nyo. Mga ka-K5. Istoryata karon. Diri sa ato sini nga pagpangalagad sa iban paraton nga mga balita kag informasyon. Mga ka-K5, ICPO nagpanugyan sa mga estudyante nga magpuli kuno gilayon sa ilang nga mga balay kung masuspinde ang klase bango sa bomb threat. Ati amula na panugyan sang mga taga ICPO. Galaw-law subong sinigadaw. Sir, may gabi daw pa man ang hambal ko Kaya ko pa man hambal nga law-law kagida, ko hambal ko daw lang. Yaway ka mo mahuya, sine? Nga hulat lang ka mo sang 100,000 ka mo paghulag? Ano, base plakadlaw ang pagtulok sa inyo ni Mayor Isa Triñas? Base ang pagtulok sa inyo, mga nawong kwarta, magkamot sa inyo da. Bala, kamo inyo da ya. Kung ako ang manugkwan, kung ako abi ang, kung ako abi ang nagabam threat, no? Mambal ko nga may pasiguro, suguon ko tong migo. Migo. Ikuan ko abi, isugo ang, ihambal nga ako ang nagbam threat kay mapabuang-buang lang ko. Tapos, pagkuha mo ganin sang reward money nga 100,000, tunga ta ha. Ay, bilang-bilang. Bilik, sang ilik. Di patula nga 15 tinuladas. Iho di karga nga 15 tinuladas. Yo di patula. Mga ka-K5, kita nyo bilang na. Sila ni Jonard Istukya, sila niya ba? Si Blawan na Red K nga reward, 20K lang makwa sang matudlo. Si Orbor gina nga 100K makwa ha. Bawari pa ginisaw. Matyagan mo X nga. Remind mo naman ko ako niya sa X. Huwag mo silingon nga 100,000 mga ka-K5. 20%, kung sa bagay 20% kiman tuod, no? 20% mo nga X bla, 20% ang inkuha mo. Sa 10,000 mga ka-K5, 20%, 2,000 lang ang iyasang nagtudlo. Asang nakakuha ang 8,000 gin racket gin. Yari naman no, sila base bla niya 100K nga reward money, bla niya base 20K lang matabo sa ang mabato sa nagtudlo haw. Ya kay sure ball gina. Ang botya silingon nga 20% kakason na maliwat ba daw AX ba? Ay, kalainin. Munang panugyan sang pulis to. Nga ambal nila kuno dapat kuno suspindiron kuno ng eskwela ang estudyante o ang klase. Uli kuno sila dayon silang mga balay. Inga no labot yun yung kuno sila magkato maglagaw-lagaw pa sila no labot nyo. Inyo na sala. Kaya hindi ka mo kadakop sa mga nagabam threat. Ikaw kung maka-suspended ila klase ka maglagaw-lagaw kung mga kabataan yan no labot nyo yung nga hambalo nyo pa yung malakat mga mapuli dayon now. Nga, inyo kwarta ginagasto kay estudyante yung magigilagaw sila sa mall. Para ano? Para nga mahambal ka mo nga kuan sila nang safe na safe sila. Amo na gani nga dapat bantayan nyo na kay dapat safe sila kay hara sila sa eskulahan nila dapat dira sila safe. Yung mga ka-K5. Ano abi kay kapigado sa mga intelligence nyo? Huwag ka mo sa mga himo nga ideyahan da kag damo nga pagahimuon nga mga ideya. Mga ka-K5. Wala ka mo sa dapat nga mo nga ideya da parambalan ka badakpan kung sino nang nagapanawag-nawag ka mga nagapamahog ni isang bomb threat nga ini. Mga ka-K5. Ay, ara kita mga ka-K5 sa mga kasubong sini mga kasuguan nga nakapagkit dire. Nga kung sino madakpan, kung sino mabalaan nga nagahimo sini mga ka-K5, may salabton sa aton gobyerno. May penalidad nga pagkapilanggo.
Mga ka-K5, pero ting pamangkot, sino? Paano nyo ba dakpan sa una nga chimpo? Hindi ba lang? Sa Bam Street ngayon, hindi ba lang mayari ni nga nakapagkit sa ato sila nga kasuguan kay 500? Nga kung sino ang madakpan ka mabalaan nga nagahimo sini, yari mga penalidado, mga bump joke, no? Ini sila magka-K5, 5 years imprisonment, may fine nga 40,000 or duhada, no? Makuan ka na, makabayad ka na sa 40,000, pagkatapos mapriso ka pa 5 tuig. Mga ka-K5, tikon buang-buang to, abi karon naghimos ng bamjo kay priso magyapo. For example, abi, yara abi kung kuan may ang nagabam threat, abi mambalsang niya amigo niya pare. Kadto itong kuan ng pulis. Kaghambalon nga ako ang nagabam threat. Pagkatapos, kwaon mo ang 100,000 nga reward money ang ibayad tang 40,000 o hindi gani mapapriso lang ko 5 years pero hindi man ni maglabot 5 years ang priso ko niya kay mapabuang-buang ko. Amo na sa mga ka-K5, no? Amo na siya mga ka-K5 ang gakatabo ang resulta kag ang katuntuhan nga katabo nga ini. Sa akon nga paglanta mga ka-K5 mga bam threat ni. Di dapat ni pag kuno na basi bala kon subong amo na may mga bam threat pagkatapos dugay-dugay kibota may ara gid matuod gid manggalib lang lupok bla K500. Amo nang kadelikado. That's why nga dapat paigtingon sa ngato sa mga kapulisan ang ilang nga intelligence. Kung kita nila nga usong bam threat sa mga eskwelahan nga hindi ka mo mag-deploy sa pulis sa mga kadaba eskwelahan man. When Black K500 kagang tanan nga mga eskwelahan may ara man inadira sa mga gwardiya. Pati araw-araw na nga hindi pwede may eksido sa aton nga mga gwardiya ang mga nagasulod ka nagagwa sila eskwelahan. Dapat magamo na gani dayon automatic may ara dayon nga mga rikisa nga ginahimo sa gwa sulod sa mga nagatawo nagasulod sa eskwelahan. Hindi bla para nga mapaghambol nga may pakwanda may ginlubong na nga bomba. Mambal yung mga gwardiya nga sa kami pasugiran nyo nga ubos sa mga baluskay inyo nga mga bagda. Pati mga brief yung mga panty nyo narikisa na mo magsulod ka mo de. Mambal pa kamong may bam threat. Ano gay na kamuda sigihan nyo yung klase kay why problema na. Mga ka-K5 may mga CCTV aton yung mga eskwelahan da araw-araw man. Hindi bla tanan hindi bla may mga CCTV mga eskwelahan ta. Kagkunano para nga may mga gwardiya ginaya sa sagwa kag alagyan pagwa kag pasulod nga mga eskwelahan sa eskwelata kada eskwelahan ta. May mga gwardiya man nga hindi pag iksiduhon ang pagsulod. Like for example, usong bam threat subong anong imoon? Precautionary measures kano imoon sa mga eskwelahan, sa management sa mga eskwelahan private and public. May mga gwardiya man sulod nga mga tao da pang balos kaya mga bag nila. Mga dala nila da sa mga sapatos na da pang paubaha bla para makita. Hindi bla. Pagkatapos iksiduhon gid. Hindi pwede makasulod ang wala ID. Hindi pwede makasulod ang mga partikular. Hindi bla. Kadamo sa mga ideya nga pagaymoon sinalabi na gid ang aton nga mga pulis dapat maghimo na sang briefing sa tagsa kami eskwelahan kabang instruksyon sa mga eskwelahan. Hindi kay instruksyon nyo inyo yang mga estudyante papulion kung may bam threat di pato. Maria ihunis ti garapon ni Santissima. Anong matabo sinabi man? Hindi bla? Kundi utoy-utoyan kamo inyo kadlaw ya sa mga ining mga tarso nga mga nagahimo sang katuntuhan nga nga magpadaradala sang bam threat nga ni. Utoy-utoy sila kadlaw subong. Matsyag ko ang mga nagahimo sinibas yung mga estudyante man bla nga way katuon bla kada exam. Yadaway ko tinunan da basi kun basi ma-failure tanin sa examination sa amon nga finals bla. Mabam treta para nga hindi madayon ng exam. Hindi bla. Muna pangitahin nyo ideya sos hindi kayo mahulat ka mo inyo sa reward money nga
sentro man nga ato nga syudad nga. Gamay nga diferensya din pagwa sang kwarta ka magambal nga matag ta reward money sa mga amo nimo to. Kaya dugay-dugay masalig nila ng aton nga mga pulis. Nga kada may mga insidente gani kinanglan sulbaron, hindi masulbar kung wala sang reward money. Which is ang ini nga trabaho gini sa aton nga mga pulis bisan wala sang reward. Trabahoon nila na yan. Dili ikaw imo yan nga ara sa sudada, kada mo damo pa sa mga obligasyon para sa mga pumuluyo. Hala ka lang nga pagwa sang kwarta nga reward money. Nga sa din ina ginatrabaho man na sa aton nga mga pulis bisan wala sang reward money. Tagapakita lang na nga daw ano nga klase naman. Ano nga klase kapamatasan naman pagkonswilo? Or gusto mo pagwaon? Mga ka-K5 nga ang tanan-tanan madala lang sa kwarta. Mo lang na? Naanad kabi mong nga kada eleksyon na mga tao madala nyo sa kwarta? Ano pa pati mga sulbar sa problema sa ato sining syudad, mga kun pagsulbar kapag hatag sa solusyon sa mga kriminalidad din sa ato nga syudad, patagaan nyo lang sa kwarta nga mga buisit kamuda. Oh, hindi bla? Kuyantra karon mga K5 diri sa ato sining nga pagpangalaga. Samtang sa ibang pinaton nga mga balita, parte sa AX ara na nakuha na naton kung ano pagid mga nagalapta pagid nga mga sugilanon kung ano ang purpose nga ang 8,000 ginbawi sa 10,000 mga ka-K5 nga ginapanagtag sa mga benepisyo sang AX mga ka-K5. Ginbawi ang 8,000, ang 2,000 among ipanghatag sa mga benepisyaryo. Ang rason gali sinidre mga ka-K5 kay amo pa rin usisaon ta kung sa di naghalin nagkwarta sino nagpundo sini. Sino nagpundo sang kwarta para nga ipanagtag ini sa mga pumuluyo. Kay ang nagagwa karon may instruction gid. May instruction. Halin sa kay Amadio kag halin sa kay Jonas. O sino ni si Jonas kag si Amadio? Ilabi ni gid sa Mayharo district nga mga barangay. Sa mga barangay kapitan. Sila nga hindi ka mo mag-ako nga nagbaton kamo sang nga ginbawi ang 8,000 sa inyo. Dapat 10,000 ginang ibaton nyo kag wala ini sa may ginbuhin sa inyo, ha? Ambalagid ang mga kag-briefingan nyo gid ang mga nakabaton. Kinanglan pangkantuan sa mga balay na kag pang-briefingon. Ano nyo na ang ano nyo to mga taga-barangay Taytay Sunto to, ano nyo to? Ana pangita laguro subong ginahunting laguro subong taga-barangay Taytay Sunto. Nagambalon nga ikaw gito guro. Hindi gid magambal-hambal. Ka-K5 kay ang rason gali sini. Sang AX nga ini para gali ini kuno sa mga leaders ilabi na gid sa mga barangay kapitan. Tululungaon nila ini kag amo ni kunong ilang ipapremyo sa mapalabuton nga December. Ipapremyo gali nila ni K5 Andre sa mga barangay kapitan nga ang resulta sa ilang nga barangay sang nagligad nga eleksyon 12-0. Tapos ang mga leaders panghatagan man. Actually sa pagkamatuod lang sunod diri sa informasyon nga ini nga kwarta hindi gali ni para gid man sa mga benepisyaryo sang mga AX. Mga qualified beneficiaries Black K500 kundi para lang gid niya sa mga leaders ilabi na gid sa mga barangay kapitan na ipapremyo gali kuno sa ilan ni galing hindi pwede nga makuha sang mga barangay opisyal. That's why nga nakuha sang dami kag ang ginkuha nga mga dami amo ini ang mga pumuluyo gulpi lang ipatawag sila nga kadto at tutungalan mo sa listahan sa DSWD. Kuha mo to 10,000 pero 2,000 ang imo kuhaon da. Dapat kani supposedly nwi-bimil mo kita nyo nwi-bimil ganing iban. Mga ka-K5, yabi kuhaon yung 1,000 nwi-bimil ibalik nyo sa amo na. Kaya nwi-bimil mga ka-K5 nakaparty ni Sir Galito sa mga leaders sang mga barangay ilabi na gid mga barangay kapitan nga mga sungak-sungak kag mga barangay kagawad. Iatag ko na ito tingob sa kay Irene. Ba't sino nga Irene ang ginahatagan nila ni? Kaya mo ko ipanagtag sa mga barangay kapitan sa pangkabilugan. Tapos, kung pahambalon mo mga ka-K5, ang mga ABC President labi na gid si Kapitan Mamon diri sa may barangay sa Mayharo District
Hambal ya sila nga first time ko nakabati bala sina nga ginabuhinan gali ang ginapanghatag nga AX bawyod na pugaw. Kabay pa nga hindi kapag kilatan. First time sa kuno kabati. Maria Yunis ni Garapon sa Tisima kamong hari-hari na. Katapos ng marka nga first time. Kantawan yung ko na no ka mga hulat-hulaton naton mga ka-K5. Nga makakadto dire mga taga DSWD nasyonal nga mo ang magpangmusisa ka mag-imbestigar sini. May kaangtanan sini sang hinatagay sang AX nga ini. Para kag dapat ang DILG mausisa man sini dapat imbestigaran sang DILG ni. Way kamo makuan sini. Kung ang ginahimo sa mga pagpangyaguta kag pagpangyamuhat sa mga konsyal dira sa City Council, kung ginhimo nila na maghimo sang isa ka resolusyon nga imbestigaran ini kay kwartay ni sa mga pumuluyo kag kamo nga mga konsyal mandato kamo sang aton nga mga pumuluyo. Ginbutang kamo da sang mga pumuluyo para nga mag-apin sila para nga mangintag pamaba nila. Anong ginhimo nyo nga mga buwisit kamo da sa City Council? Anong ginhimo nyo da nga mga yudi patula kamo da sa City Council? Ang inage, ang tinunto, ang anong ginaobra nyo da? Dapat nag-file na kamo sa isa ka resolusyon nga imbestigaran ini. Nantawa nyo ay kamo concern sini? Why concern ang mga konsyal sini? Public servant kamo? Ginboto kamo sa mga pumuluyo para nga mangintiglawas sa mga pumuluyo. Why kamo plano nga imbestigaran sa mga katapos sa City Council? May ara kamo sang poder nga mag-imbestigar kag maghatag sang pinalidad sa mga barangay opisyal nga mga bakakon, mga barangay opisyal nga mga butigon, mga barangay opisyal nga mga abusador, mga barangay opisyal mga ka-K5 nga mga dungol. May ara kamo sang poder nga magdisiplina sa ila. You have the power to discipline sa sining mga barangay opisyal nga ini. Ginhimo nyo na gani. Hindi bala ginsuspended nyo gani sang 6 ka bulan? Si barangay kapitan sang barangay San Isidro Haro, bangod kay nakita nyo nga may violation, nakita nyo nga may ginhimo, nga katuntuhan suno sa inyo? Di ari ho, klaro katama ini, nga pagpamigos sang mga barangay kapitan sa mga pumuluyo. Iya sang mga pumuluyo ni mga ka-K5, ang iya gani ni kapitan to, mga ka-K5, unauthorized lang to, nga kwarta kuno nga gin-withdraw niya, nga ginimo yato ang atong gin-withdraw nga kwarta to para man sa mga pumuluyo gani to, gin-suspended nyo gani sa 6 ka bulan. Pagkatapos, iniya mga ka-K5 pumuluyo ang napiktuhan. Daw pariho lang nga gin-hold up nila ang mga pumuluyo nga mga beneficiary. Hamakon mo may 10,000 kay mo nga batunon pag-abot mo to sa ulunhan. Ginabantayan kay mo kagin sugo sang barangay kapitan nga barangay tanod, barangay kagawad o kung sino nga mga barangay representative. Agod nga magpangulikta sang tag 8,000. Daw pariho lang na mga ka-K5 nga hold up. Hindi ba na? Pagkatapos, waya sang plano nga ton nga City Council, way kamo plano nga maghimo sang isa ka resolusyon nga imbestigaran ini, ulaton yung DILG, ulaton yung taga DSWD. May poder kamo nga maghimo sini, mga ka-K5, no? Amo nagali siguro kung nga pangitaan gid nila ideya nga di ko na kasulod City Council, no? Eh kung mga ara ko na susbaha mga ka-K5, dari ulang tawan nyo bala? Dapat ari na ni sa inyo mga paminsaron. Imbestigaran nyo ni ang mga barangay kapitan ng tuod ni. Hindi kaya ang gamiton nyo maimbestigar ang mga district president man sang ABC. Ano pa matyaga nyo kami mga gago na gid nga? Problema sa inyo kay gago na kami, gaguho nyo pagin.
Ayaw ba na nga mamando si Mayor Raisa Triñas nga sininga upon siya sa ABC President? Imbestigaran namon eh. Ito pa matyagan plan ni Raisa Triñas kay sa mga ABC Presidente, mga umango naging mga pumuluyo. Matyagan nyo sa amon man. Gago na kami, gaguho nyo pagin. Hindi po gabilik sang ilik magkamuman. Mga lampingasan man sinyo man. Mga kagifay. Ay nami nga klase. Ginasaan ko, saka no ga. Ikasaka naman sa limpuduhan kung gingkaon ko nga hamburger ba? Hamburger na to ginaing kaon ko kag biskotso. Saka sa limpuduhan ko subunga. Bango sinisang ubra sa mga yudi kanggaro nila niyo. Inom tanay black klinika DTX 500 black kag may tisibla para ma buhinan gawa ning hypertension kag high blood ni. Kontra high blood, kontra hypertension, superior antioxidant klinika DTX 500. Partner ya may TC makaki 5 alkaline vitamin C. Mga produkto sang klinika di alternatibo di Power Duo. Mga kaki-5 nga mga food supplement nga makabulig para sa kontra sa high blood, hypertension, kontra diabetes, kontra sa tanan nga mga klase sa mga pamaritean, most especially ang prostate cancer, cervical cancer, sarcoma cancer, lung cancer, mga liver cancer, kag iban pagid nga mga klase sang cancer. Nga kay ang klinika DTX 500 puno ini makaki-5 sang anti-carcinogenic properties. Agod nga pungga ng pagtubo sa mga bukol sa lawas ta. Mga kaki-5 nagapanami masang flow sa aton nga dugo. Kag super antioxidant mga kaki-5 gina-detoxify ang ato sining nga lawas ka ato sining nga dugo. And magluwas sina mataas kang masaligan ng potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE o kundi sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang may TC naman isa ka alkaline vitamin C ang champion nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga magmutate kag mangin kanseros. So kanin yun pahulata pa nga magtubo mga bukol sa lawas ta proteksyonan aton kaugalingon. Klinika DTX pabalik kag may TC adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Standby sa aton nga mga tagpalamati. Kay sa aton nga pagpanumbalik, istoryahan naton ini may kang tanan sa natabo makaki-5 nga pagpangharas to sa isa ka residente sang barangay Taytay Sonto ang ginhalinan sini bangod sang AX distribution nga sa diin makaki-5 ginharas ini siya sang barangay kapitan kag sang isa ka abogado. Ang abogada mga kaki-5 no ginmessage naton agud nga mapasabat pero may-ari ini siya nga ginsabat diri sa aton sila nga pag-message nga dapat para nga mapathag yaman iya kaugalingon. Dati hambal ko siya lingkod te attorney. Basahon ko ni imo nga mensahe. Ngayon nila pagbasaha siya basta at least na explain ko sa imo ang matutuod. Ko i-plastar ko karon na explanation ni attorney sila ulid. Kay ginsend di sa aton ang iya sining explanation. And then may ka-K5 nabatian nyo man kagabi ang ato sining nga pagpabati sa interview sa kay Janet kag sa iya sining nga bata nga mo ang padulungan ni attorney sila ulit sila nga balay mga ka-K5 kag gin kuangid ang concern gali kuno ni attorney sila ulit sadto nga siya concern ako gani siya kay ginahambalan na sila nga concern gani ko sila pagkatapos ako pang malain tisiling ko na concern ka sila ano mo ni sila haw printe mga ka-K5 hindi ka dugay standby ka mo istorya tara karon di sa ato sila nga pagpangalan. Ang mga balita ang inobatan ng Builogman yung iradulong sa inyo sa kalwan sang ining klinika DTX Coffee Mix. Ga-cafe ka na ga-detox ka pa. Ang aton nga oras alas 8:19. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.
pirmi kang loyal. Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipigo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarguso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating, sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa, ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News
News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon istasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagan. Oras sa aton karon nagkalabor kita sa 28 minutos na kaligad sa alas 8. Check na to na yung latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo po naton karon si Engineer Rolly Cuenca, ang aton nga weather forecaster sang Pag-asa Iloilo. Engineer Rolly Cuenca sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. Mayroon gabi, sir. Kasaaton lahat ng mga tagpalamati. Ang mula itong latest sa update sa buong adlaw year 2025. Sa karon intertropical convergence zone or ITCZ ang nag-epekto sa Palawan, kag Southern Mindanao. Northeast monsoon na ramihan na nag-epekto sa extreme northern Luzon, kag easterlies ang nag-epekto sa nabirin na bahin sa Pungsod. Dito sa ato sa Western Visayas, magpadayon ng maayong panahon. May mga posibilidad lang sa isolated ng mga pagulan-ulan, pagpangilat na nag-o-of lalasin ng easterlies. Kasarangan na nga hangin, di ka namin hanatilangan. Magadalain ni sila sa kasarangan yung mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature natin niya sa 25 to 29 degrees Celsius. Adlaw natin nag-tunod alas 5:23, kaya magabot pa kini siya alas 5:46 buwan sa aga. Gumawa natin latest sa update sa DCD na Pag-asa, Rolly Cuenca. K5 News FM, Kampiyon Report. Salamat kid kay Engineer Rolly Cuenca sang Pag-asa Iloilo sa latest weather report. Ay nadamo pampamangkot kay nga ati Tawhayo. No low pressure areas are being monitored for tropical cyclone formation. Tawhay. In 24 hours mga K5 ha. Why? So Tawhay, subong Tawhay. Ang kabay pa nga magsisigin hasta sa December. Para nga nami aton nga Christmas. Bulig-buligan tatong Cebu para nga makabatsyang man sila sang Christmas mga K5. Ayos, wala sige.
Mayara kita mga K5 nga breaking news alin sa nasyonal. Balita nasyonal mga K5. Kung madumduman kung mabalaan sa aton nga mga tagparamati, hindi bala may ara kita mga K5 sang ginahiwat karon nga ining rally sang nga ginapamunuan sang grupo sang INC o kon ining Iglesia ni Cristo, mga kapatid naton nga mga Iglesia ni Cristo ang nagahiwat mga K5 sang sining sang rally. Tatlo ni kadlaw nga rally ha. Kontra korupsyon mga K5, dapat pasabton ang mga korap sa gobyerno. May mga guest ni sila nga naghahambal ito sa Quirino mga K5. Kag isa diri sa mga naghambal diri among utod ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga si Senator Amy Marcos. Subong gidamang nga gabi, no, dito sa naghambal sa may Quirino Grandstand. Mga K5, ang pinakamasakit nga tinaga mga K5 nga ginambal kag confirm sang utod ni President Bongbong Marcos Jr. nga si Imelda Marcos, si Imelda, si Amy gali. Ang utod nga si Senator Amy Marcos, mga K5, ang may ginhambal mga K5. Kag iya gin-confirm sa pangkabilugan nga damo-damo sa nagapamati nga mga relyesta bilog nga Pilipinas. Kagayhan bilog nga kalibutan makabati sinisiya. Kaya ni siya ang naghambal mga K5 nga si President Bongbong Marcos, gin-confirm niya nga nagagamit sang illegal nga druga. Yari mga K5, pamatian naton ang pahayag ni President o ni utod ni President Bongbong Marcos Jr. nga si Senator Amy Marcos. Ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na nagdadrag siya. Nalaman ko at ng pamilya, seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gompa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Nabuhay kami. Nightwatch, June Alojado, Kapulo, K5, Nightwatch. Pananindog blahibo ko sa tinaga ni Senator Amy Marcos mga K5. Sining rally nga ginhiwat sa Quirino Grandstand sang INC ang mga kapatirang Iglesia ni Cristo mga K5. Ang title sa ila sining rally is ano ganin title na K5 Andre, ang transparency for better democracy, mga K5. So ini nga rally ang tatlo ini kadlaw malin sang pizza 17 sang 16 kini no Domingo 17 kag 18 so makatapos ini sa buwas. Transparency for rally for transparency, for better governance, ano mo na sa, no? Mga K5 for better democracy, transparency for a better democracy. Ano mo na sa mga K5 ang title sang rally sang ato sining mga grupo, mga kapatirang Iglesia ni Cristo. Dito mismo nagambal si Senator Amy Marcos, mga K5, nga pahayag niya nga ang iya sining utod no sang tiempo nga buhi pag ilang nga tatay medyo okay pa kay masaway-saway pa
Mga ka-K5, pero sang ining napatan nilang amay, mga ka-K5, nangin responsibilidad ni siya ni Senator Amy Marcos. Si Senator Amy Marcos ni magulang ni mong manggod ni si President Bongbong Marcos. Tinakita igid kag sila mismo amo ang medyo nakakuan gid, nakakita gid ng kay sila mismo amo pagani nagabulig sa pagpanglimpyo sa ila nga agi. Sa ini sila ilang siguro magruuro guro na. Mga ka-K5. So amo na siya ang isa sa mga seryosong panaysayon ni Senator Amy Marcos, mga K5. Magluwas ini sang pahayag naman ni ex-congressman Zaldico nga parte naman to sa ining 100 billion pesos budget insertion nga ang tanan nga ini nagkadto kuno sa kay President Bongbong Marcos kag sa kay former inang sa kay Congressman Martin Romualdez, former speaker, kay former speaker Martin Romualdez, at 100 billion nga insertions, budget insertions ang nagsugo sini kag ang responsibilidad sini mo magyapon si President Bongbong Marcos Jr. So amo ini mga ka-K5 no nga kun nga ti ara naghambal kagayna sa subong ilang mga gabi live no direkta sa may Quirino Grandstand, mga ka-K5 si Senator Amy Marcos amo ning iya sini ginambal isa ini ka seryoso nga butang nga iya sini nga utod ang nagagamit sang illegal nga druga. So masakit ini nga mga tinaga mga resulta sini no mga ka-K5. Grabe no. Ate ano na lang matabo sini. Mga ka-K5 hasta panibuas ang rally. So why pa may mga nagapanugyan na gani. May mga panugyan na gani mga ka-K5 ang mga pila ka mga advisor labi na ang mga political analyst. Nagapanugyan na ini sa kay President Bongbong Marcos nga hindi ini pagbaliwalaon. Ining aligasyon nga ginpahayag ni Congressman Zaldico nga isa sa mga involved sa budget insertion nga ini makon mo malita ano gani ng travel bag lang travel bag mga pila ka bilog nga traveling bag mga ka-K5 unod sang kwarta nga gin-deliver kay kuan mo K5 gin-deliver sa kay President Bongbong Marcos kag sa kay former speaker Martin Romualdez. Ati ini mga ka-K5 ginabaliwala ini sang Malacañang. Wala pagid man sang may tingog nga nakagwa. May ara pagid. May ara pagid nga sugpon. Sige dugay pabati ko pisyo may sugpon pagid itong hambal ni President ni Senator Amy Marcos. Kundi amo to naga-drug sila nagahimos. May sugpon pagid gali mga ka-K5 no. So amo ning sugpon niya ipabati ta subong amo na ni sa. Mga ka-K5 ipabati tabi ng sugpon sang pahayag ni Senator Amy Marcos direkta sa Quirino Grandstand mga ka-K5. Kung nanalo siya, naging pinakamalayo na kami sa isa't isa. Maliban sa opisyal na tagpuan at kapag pumupunta yung nanay namin, hindi ako sumama sa loob ng 3 taon dyan sa Malacañang. Dahil lantaran na doon ang inuman, ang paggamit nila ng cocaine at mga bawal na gamot. Hindi ba ninyo nakikita, naririnig? Kakaiba na siya magsalita. Hindi na maintindihan kung ano-ano na ang sinasabi at wala na sa sarili. Nagtatago sa kabaitan niya ang pang-aabuso niya sa droga. At nagbunga na ito ng mga nakakapinsalang maling desisyon. K5 Night Watch June Alojado Capulo K5 Night Watch makon mo utod dyan niyo K5 Andre utod dyan niyo ang naghambalya mas mapatihan kaya nga utod dyan niyo
Utod yan naghambal na mismo. Kag sugod kuno sa magdaog siya. Gaway na siya kakadto sa Malacañang kay halos ang masami kagatabo dira daw dras kuno sila sa Malacañang. Sa Malacañang pa sila gahigop sus Maria Hunis. Daw kuno daw may puntos Tatay Digong. Panawag Tatay Digong siya bangag hindi bla. Puntos Tatay Digong. Kaki-5. Ti ano na lang ni man. Mga kaki-5 ano ayan matabo sini kay gin expose sini gin payag ini ni Senator Amy Marcos. Ti amo gani ni magluwa sini ang damo na sa labton ni President Bongbong Marcos. Presidente ni saya kay 500. Di na basta kay nga siya na yung pinakamataas nga opisyal sa bilog nga Pilipinas ang ato sini nga gobyerno. Hindi pwede nga hindi na pagsabton. Laban-laban sino ma sa sabat sini si Claire Castro naman. Tapos kulukad lawan ka ni Claire Castro. Ay Maria Hunis ti garapon Santissima Claw ay ni. Mga kaki-5 sa ini ka makakilibot kag makangilidlis nga mga tinaga nga nagalin sa utod mismo no sang presidente. Si President Ferdinand Marcos Jr. ang ginagamit kuno cocaine pa. Maria Hunis ti garapon ng high grade Kung sabagay match money mo makuno bilyon-bilyon nga budget insertion danto. Milyon-milyon nga budget insertion. Kayang-kaya baklo ng cocaine bisan pila pa kasako. Mga kaki-5. Laban-laban sini mapilitan gini nga maghambal ya presidente magamuni. Hindi pwede nga pabayan ini kay gin bulgar mga kaki-5 ni Senator Amy Marcos nga nagagamit sang druga ang yautod nga si President Ferdinand Marcos Jr. mga kaki-5. Tuod no kun ay basi kun no tabo ni man utod mo ni mong okay 500 bisan pa matabo utod mo ni lalabot sina presidente ni bisan pa matabo ni blood sticker dan water nga daan yun na naging Bulgaria ni man anong rason na bi man mga kaki-5 no kunin mo lang tawon si Senator Amy Marcos ni daway man sang kuan no daw hindi man siya daway man siya bad records no kay 500 no daw ay man daw mayo man sa klase sang senador. Daw ay man sa gani madalahig sa mga kawata kinawatay sang kwarta sa kabat sa gobyerno ya kay 500 no. Daw ay man so amo ning aton nga lantawon mga kaki-5 laban-laban ni siling ni manuman niya ti sino mga upod ya nga magruro sa Malacañang dol mga cabinet members niya. Anohon niya ang insertions ya i-score lang. Damo dahil mga kuan niya mga malapit siya mga tao siguro Dumduman nyo sa nguna si President Irap Estrada. Dumduman nyo sa nguna ngang iya to ya kwanto inom-inom na to ya kag sugal. Hindi bla na kwanto siya na napalayas to sa pagka-presidente, nakakasto sa pagka-presidente, bangod makaki-5 sang ginbulgar, nga ini siya mga kaki-5 ang nagasugal kang nagainom-inom upod sa mga big time nga mga tao. Isa na diri si Chavit Singson. Sino pa'y ganito? Day atong ang no? Namo man to mga grupo yan, nga mga nagasugal. Di nakakas gani sa pagka-presidente to si former President Irap Estrada. Nga ang iya sa itong isyo sa iya to, panahor lang man to ya kag inom-inom. Ariya illegal nga druga giniyo, cocaine pang ginatira ano ni matabo ni? Usadya gini. Mga kaki-5. Mapatihan ay hane kay si Amy Marcos kontra partido galing ko sa bagay. Kon politika ang paghambalan mga kaki-5 ti basi magwa ni diri nga ginapolitika magyapon ni Senator Amy Marcos ya uto din no. Eti siyempre si Senator Amy Marcos hindi na siya kapartido ni BBM. Nag-upod sila permiro ni BBM. Ano sa nguli niya daw madisgrasya, daw mawihigit siya, daw mataltal siya. Sumaylo sa sakay Digong. Pag saylo sa grupo ni Digong, gin-endorse ni Sara, tumaog mga kaki-5. Kay nga doon tayo na madisgrasya sa Amy Marcos, bangod mga kaki-5 sang isyo, may kantanan sang pagpadakop sa kay Tatay Digong kagin padala sa ICC. Mga kaki-5 ang nagpadakop sino?
Bisan pa maghambal pa nga si President Marcos nga wala sa sang kahilabtanan pero ti haro-araw man ikaw presidente pwede ka na maisay kang ginaya. Paghambal mo yan nga sa ICC nga layas ka mo daling ka mo di inugay ka mo kanto di. Layas! May-ari kami diri nga kwan, may-ari kami diri nga judiciary, may-ari kami diri nga huwes. Nga kamo yung maintra di. Kung gusto namon nga akusaran siya, kami anay maliti siya di, hindi kamo pwede kintra di. Hindi bla, pwede niyang imoon. Pero natabo, gisugo yato si kwan, si kababayan. Migo nga boksidor. Kakitay. Migo nga boksidor. Pilag bulan nga nagkwan siya, pila na sa kabulan nga nagpinpichip, may 2 bulan, 3. Ano, abi, kaging kuha ginimo yung karir, abi yung boxing mo. Silinguro ni President Marcos, siling nga, karir mo, boxing niya, sige, boxing na lang to. Mga kipay. Ang mga kakifay, ari lang taon tabi na, hambal ni Dino Takuyan de Loria, siya balaan niya gali nga muna utod niya, sang nagpadalagan, wala niya ginbulgar. Yung hambal gani ni Kwan, ni Senator Amy Marcos, after nga magdaog, hindi bla, doon hambal yung hindi bla, after nga magdaog, siya way nakuha kakato-kato sa Malacanang, kay sige kay hinigop to. Di bla mo na hambal ni Amy, no? O silingon nga sa itong padalagan pa, basi wala pa eh. Basi may ara man, pero tago-tago pa. Subong kay ara na kay presidente niya, pinagusto na. Kaya after ko na magdaog mo, kaya naglain na siya, siya after nga magdaog siya, niya naglain na siya. Kita nyo siya pangambal niya lain na, kay nga niya siya kukin na. Subot silingon, nga sang una sa nagapadalagan pa lang, medyo mayo pa. Mayo pa siya kay way pagagamit gito do, nagagamit man guro pero basi laka-laka. Pero subong kay nagdaog na. Amo tong hambal ni Senator Amy Marcos, nga sila nga nung pagkatapos ng eleksyon na manalo na, umiba na siya. Na wala na ko gani kakanto-kanto to, mga tlagsa ng okasyon kung naras nanay namon. Kaya sila niya sa mga kanyang mismo, niya sige si gamit lang kakukin to. Hindi bla? Alam mo na sa, no? Parte sa tinaga, parte sa pahayag, din Dino Takuyan de Loria. May punto man siya. Pero galing, tiyan mo itong hambal ni Amy, hindi bla? After ko nung nga nagdaog na. Hindi bla, doon mo itong hambal niya. After nga nagdaog na. O, siningon yung sangga padalagan pa lang. Diba, si kun medyo laka-laka lang guro to eh. Hindi pa to guro bulgar pa, way pa to guro balaan. Isubong kay hara na. Mga kahipay. Pero natawon ta, kay pwede man ni mahambalan naton nga partis politika ni mong mga kakay-5 mo. Pirita man ni mabalaan, kay pwede man mahambal nga ginapolitika yang utod niya. Kasi siyempre, dala man ni gapon sa politika mo. Mga kakay-5, kaya tikabalo naman kamo siya Amy Marcos, siya niya sa grupo sa mga Duterte. Best friend ni sila ni Vice President Sara Duterte. Amo na sa ato, sinikong nga ginalantaw naton man, ang fair presentation naton. Nga may posibilidad nga dinhimo man din siguro ni Amy Marcos. Mati siyempre, lain sila ya sa grupo o kon linyada sa politika. Mga kakay-5, ti kabalo naman kamo ang politika, ya way na di utod-utod mo, way na di mag-amay gani kung kisaga, kaaway sa politika, nagligat to, dumduman nyo to sa di nga ni lugar to, Isabela to, lolo kag apo, gani kwentrohan na sa pagkagobernador, pirdi pa ang lolo sa apo. Oy, di bla? Na. So, malala na gani ila relasyon dol, dugangan pa sa mga sutsot sa palibot, nakahambal si Senator Amy upod siya kasuhan kag prisuhon. Away man siya para survival ya. Amo gani, kuriki na, amo na gani. That's why nga mansig-mansig ni sila. Mga kakay-5. So muna ngambal niya, batid ko na nang nagda-drug siya. Nalaman ko at ng pamilya, nalaman ng pamilya seryoso ito. Mas lumala ang kanyang pagkakulong sa druga dahil parehas pala silang mag-asawa. Ay, kilain hasta asawag. Hasta ang first lady. Risad Jagin. Hasta first lady. Pa yun nadalahig pag yun. Pertek sadya ni. Buwas mga kakipay ba sadyahon tani. Lumalaban na kuhan gini headlines gini sa mga balita. Mga kakipay subong hasta sa buwas.
Mga ka-K5. So, amo ning kuan subong ang latest nga balita sa nasyonal na to nga nagpalupok sa bilog nga kalibutan na ni. Mga ka-K5, bilog na ni nga kalibutan na kabalos ni. Laban-laban mahuian gid kita sa bilog nga Pilipinas. Kay mabulgar sa bilog nga kalibutan, mambal to si Donald Trump. Siya ako medyo may pagkatingkuling makunya pero way ko gaya sabu. way ko yaga cocaine. Basi magsabat na doon si Vladimir Putin to sa kwan sa Russia kay 500. Basi magsabat to si Vladimir Putin to sa Russia. Nya ako siya may pagkapuguso magko siya pero ya daw way ko yaga gamit sang cocaine. Dano ninyo diya sa Pilipinas man. Laban-laban ng presidente to sa China. Mambal siya hapos gali agawon Pilipinas. Gaan tala to suplayan talang cocaine to presidente ato na. Sadyani. So bago lang gid gimbol may sabat si Castro may hara na. Dali gid sa aton nga mga tapo hambal ko gidaw. Automatic basta presidential spokesperson kaya automatic na ikaw na yung masabat mo mga ka-K5 no. Si Claire Castro ang presidential spokesperson mga ka-K5 no. Ni si Claire Castro may sabat sa sining pahayag ni Senator Amy Marcos. So standby kamo kay pabati nato ni para nga once and for all mapresenta nato na sa tagsa mga ka-K5. Grabe ni nga mga balita ni perte nga mga balita subong nga gabi no. Mga ka-K5 sa balita nasyonal amon nga galulupok subong may mga adviser na may mga nag-advise na gani nga dapat hindi ni pagpabayan mga ka-K5 ni President Bongbong Marcos. Ang aligasyon sa iya nga gindalahig siya sa flood control project nga isa man siya gani-gali mga ka-K5 sang inang rason kung nga sa 100 billion nga budget insertions. Duha sila mga ka-K5 ang pagkaisaya nga si former Speaker Martin Romualdez. Amo ang may kailabtanan sini mga ka-K5. Pagkatapos amo naman sa rally sang Iglesia ni Cristo sang aton nga mga kapatirang Iglesia ni Cristo. Mga ka-K5 ato naman no, invulgar naman no ni Senator Amy Marcos ang utod mismo sang presidente nga mga ka-K5 si BBM ang nagagamit sang illegal nga droga. Bangon sini siyempre automatic na mga ka-K5 kinanglan may sabat tayo na Malacanang may kasubo sini kay nga pating asawa na dalahig. Ang barya kay dahil parehas pala silang mag-asawa. Gusto pati asawa ga rot man. Ay Maria ihunis gini. Sadya gini. Ano matabo sini sa aton na mga ka-K5. Naganubo subong kag naga-bag down. Gamat-amat bag down subong aton nga ekonomiya. Bangod sa sini mga K5 sang kontrobersyal nga mga ghost project ilabi na gid ining mga flood control projects nga ghost kag lakip na diri mga K5 ang grabing pag-uyog subong sang aton nga ekonomiya bangod hindi establisado aton nga ekonomiya subong tungod sini mga K5 apektado ang aton sining ekonomiya bangod kay nagadula ang salig sang ato sining mga kwan sang ato sining mga negosyante mga negosyante ta nagadula salig diri sa nga mag-invest sang ila sining mga kwarta kag sang ila sining mga propiedad diri sa Pilipinas bangod sini sang kontrobersyal nga floodway or sang sining flood control projects anomaly plus ini mga ka-K5 sang kontrobersyal nga ginpagwa mga ka-K5 nga tinaga ni ex-congressman Zaldico kontra sa presidente kag sa former speaker nga pagkaisa niya man. And beside that, may posibilidad madugangan pag ini bangod kay seryoso ini nga mga tinaga ini ginpagwa ni Senator Amy Marcos nga nagagamit sing illegal nga droga nga utod ya nga presidente upod siya nga asawa amo ni mga ka-K5. So laban-laban base may tendency nga magsarurot pagidugang nga ekonomiya sang pungsod Pilipinas.
Prepara na kamo sa aton nga mga pumruyo, way man taga pamahog pero nga ato sini mas mayon nga may preparasyon kita ya sa ato sini nga pagpangabuhi dire. Yaring sabat may kay 5 pang kuano pang ang rebattal sabat ni presidential spokesperson Claire Castro angot sa pahayag ni Senator Amy Marcos mga kaki-5. Ni Senator Amy Marcos laban sa sarili niyang kapatid at pati kay First Lady, kundi makapanira lamang. Walang basihan. Dahil kung itong test na to, na siyang kinumpirma ng St. Luke's na negative ang Pangulo pagdating sa drug test. Bakit hindi siya tumutol noon? Alam natin kung anong motibo niya. Dahil ba maaari ng lumarga ang pag-iimbestiga tungkol sa korupsyon at maaaring tamaan na ang kanyang mga kaalyado. Mga kaalyado sa Senado? Hindi ba siya natutuwa na yung kapatid niya mismo, ang Pangulong Marcos Jr., ang nag-umpisa para imbestigahan ang mga maaanumalyang flood control projects na to? Ang Pangulo ang gustong maglinis ng kalat noong nakaraan. Bakit siya masyadong concerned ngayon about di umanong paggamit ng drug test? Samantala, ang dating Pangulong Duterte umamin nagmamarihuana at nag-fentanyl. Hindi niya kinall out. Pati yung pagnanakaw ni dating Pangulong Duterte, wala siyang pagtutol. Ngayon, ang Pangulo mismo gustong luminis ang bansang ito. Bakit nagiging hadlang si Senator Amy Marcos? Anong gusto mong patunayan sa mga sinabi mong ganyan? Matagal ng issue to at napatunayan na to na hindi totoo ang bintang na yan. Ginawa nyo yan para siraan lang ang Pangulong Marcos Jr. Nagpagawa pa kayo ng AI-generated na video. Pero nung hindi umubra at napatunayang peke, lahat na lang ng pagbibintang para masira ang Pangulo, ginawa nyo. Pero lahat yan, peke. Lahat yan, fake news. So, Senator Amy, sana naman, maging makabayan ka. Tumulong ka po sa pagpapaimbestigang ginagawa ng sarili niyong kapatid. Tuligsain na lahat ang mga korap. Huwag niyo pong kampihan. Huwag niyong itago. Hayaan natin magtrabaho ang Pangulong Marcos Jr. para masawata lahat itong korupsyon na to. Napanood niyo na po ba yung sinabi niya? Ito po, papakita ko po sa inyo. I-share ko po at isa-isahin natin kung gaano siya kadesperada. Batid ko na nagdadrag siya! Diba? Batid mo? Samantalang nandiyan ang test ng St. Luke, sinabing hindi. So muli mga ka-clear, alam nyo yan. So alam natin to. Nakita natin. Medical certificate. Hospital ang nagpatunay na lahat ng binibintang na yan ay walang katotohanan. Muli, alam na natin kung saan gumagawi ang isang Senator Amy Marcos. Umpisa pa lang mga ka-clear. Umpisa pa lang noong January 2024. Yung first maisog rally, kasama niya ang Vice Presidente. Kung paano bastusin ng dating Pangulong Duterte ang Pangulo natin, tumawa pa siya. Hindi siya tumutol. Wala siyang naramdaman na hinanakit para sa kapatid niya.
na yung integridad at pagkatao ay niyuyurakan harap-harapan. Ito na lang mga ka-clear. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Night Watch. So mo to mga ka-K5 no. Ang iya nga pamatuod nga may ara nga inang medical certificate talin sa St. Luke no. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ini siya ang negative sa illegal nga droga. Pamangkot ano ang drug test sa iya ihi. Ang ihi kay 500 isa lang na kasimana way na. O chilingon kung syabong ginagamit mo, kung cocaine na ginagamit mo, kung marijuana ginagamit mo, marijuana gani dugay pa namong. Pero mga syabo ni ka mga cocaine, isa lang kasimana sa ihi na way na dayon. O chilingon antes ka like for example magkadto kabi sa magpa-drug test ka. Bisan gagamit kasang syabo kung marijuana or syabo lang amin o syabo kag cocaine. After 1 week may kaki 5 way na. Tapos sa isa ka simana hindi ka magamit, then sa sunod na nga simana pag pa-drug test mo automatic dula na way na. Kinanglanon sa mga kasubong sini nga mga klase sing illegal nga droga. Katulad abi sang syabo o kung sa marijuana. Pwede ka makuhaan sa buhok o hindi gani ang pinakadabes sa dugo. Kaya yung dugo mintras mapatay kami ara gino. Hasta mapatay ka sa dugo mo, may ara na nga substance na nagaupo sa dugo mo nga hindi madula-dula magka-K5 bisan ano pa. Bisan ano pa matabo na. Bisan mag-inom ka pa sang klinika DTX 500 na. Magka-K5 na. Amat-amaton na isang DTX 500 palimpyong dugo mo pero ang substance nga iya sang syabo. Laban-laban amat-amat ro ganagan pero ang iyaguro nga iban nga substance harap pa na da. Pero kung sa mga ihi lang hapos dulaon mga ka-K5. Kung kakapin pati kung ikaw abing ospital bi K5 Andre. Ospital ka bi. Presidente nagpa-drug test. Positibo. Positibo mo. Gahin na gani damo ko sa mga araw-araw kamantimo. Kayang-kaya ganing aligwaton ang mga resulta sa mga ordinaryo ng mga tao kay 500. Ayan pa sa presidente. Magluwas kilang kung mag-ako Gay yun na talaga. Mga ka-K5 na palarihom lang ni sila tanan. Ang problema naton subong kita nga mga pumuruyo kay ti mga ka-K5 ni laban-laban nga to sining pungsod matamat naman masarurot naman ning pang ay so imbes nga matamat kita balik sa manami nga pangabuhi diri sa Iloilo. Gamatamat man pamigado mga pumuruyo ni. Lan tawabla taas-taas ang ato sining nga mga real property tax dugangan pagin nga mga negosyante subong nga kalapatay diyo. Damo-damo nagkalamatay nga mga estudyante subong patay ilang mga negosyo. Diri sa syudad sing Iloilo bangod sang taas nga real property tax. Ikaduha ginpasudlan pagin ang mga taxi operators daw lalain subong mga taxi operators ginpasudlan sa mga sa mga taxi nga damo-damo pagin. Wala labot sina ginpasugtan masang mayor. Mga ka-K5 kag subong man kaya ra pagit subong kuno nga green taxi naman yon no nasa nang daw electric sa taxi naman daw inog pasudlo naman diliwata bo so sadya gini mga ka-K5 ay perte sa kasadyahon grabe gid mga ka-K5 te tugangan subong isang balita sa nasyonal nga mo ni subong nagalalain naman ang Cebu to mga ka-K5 the Queen City of the South no subong nagalalain man kay puro matamdamo man patay to bangod sang baha man. Ano dala ning aton pungsod maigo pa sa nagligad nga mga binulan man sa mga nagligad man nga mga binulan tong linog pagid. Ari na. Subong ano ning matabo subong
Ano na lang kita tanan-tanan nga mga pumuluyo, mansig na lang kita. Ang ato sa moon, hindi na kita magsanay sa gobyerno. Mapatay-patay na gilang tayo sa ato sining trabaho para gilamang nga mabuhi ta. Hindi na kamo mag-asa pa nga magmilyonaryo kita na itudo-tudo. Aton subong nga luwason tang aton pagkaon na sa matag adlaw-adlaw nga tanan bangod sini. Sa sitwasyon subong bangod kay nakaangkon kita sa mga leaders nga mga bulayog. Nakaangkon kita sa mga leaders mga K5 nga ila lang mga kaugalingon kag personal nila nga interes ang ila ginapaminsar. Wala sila gapaminsar mga K5 sang mga pumuluyo. Ang ginapaminsar nila ila lang kaugalingon mga K5 nga political career para nga magpanami sang mga nila sa mga karira nila sa politika. Pagkatapos kita aton amo ang apektado kay ang aton nga kwarta gaputoy-putoy kita kaobra para mga K5 nga magbayad sang buhis. Katapusan ng buhis ta ginakawkaw malang ginakawat malang sa mga iho di patula nila. Palariho malang ni sila tanan-tanan. Man nga ang tagsa-tagsa mansig pasikat kang mansig pagwa sang mga baho sa tagsa-tagsa habuyan na iluta. Mga K5 ang apektado kita nga mga pumuluyo. Wae Manila na sa mga yunipatula nila na kay bisan magsagi sila sang bakbakanay nagkagwaswasanay na sige sweldo sa mga yunipatula nila kag mga dalagko pa sa mga sweldo nila. Ikaduha nagarakit pa sila sa mga kwarta halin sa kabal sa gobyerno ilabi ng mga ginabayad naton nga mga buhis. Kita gyapon nga mga pumuluyo ang makaluluoy. Tani pagsulban ni. Dapat pasulban. Nga ang nag-amon ni natabo ni. Mga K5. Bangod nag-research kita mga K5 no kung nga ang iban nga mga pungsyon kadasig sang umwad nila kadasig sang progreso sang ila sining pungsod. Ilabi na ang Singapore. Ang Singapore makakipag ang Pilipinas. Diamak nga mas manggaranon ang Pilipinas ang sa Singapore. Ang Singapore sang una ya mga K5 siya alin gidya sa puno, way gidya mo. Mas mayo gani kita diri kay kumpleto kita diri may bukid, kita diri may uma, kita diri may dagat, kita diri. Singapore yung mga K5 way sina. Way gani sila ito yung uma. Ang nagnami ila to nga grabe ang progreso nila to how. Number 1 mga K5 nga isa sa mga rason. Abi nyo kung ano? Bangod mga K5 ang ilang leader dito nga ginpili hindi kawatan. Amura na buot silingon kung may ara gid man sang ginatawag naton abi nga korupsyon. Pinaka-less percentage niya mga ara sa 10% ang kawatan sa gobyerno sa ila to. Ang aton diya 101% puro buaya, dalok-dalok, sungak-sungak kwarta. Ultimos barangay gani, mga kabarangay kapitan gani, mga kawatan. Ultimo barangay kawat, hindi lang kay kawatan, hold upper. Kay 500. Ultimo sa barangay gani, mga barangay kapitan, mga barangay kagawad. Mga kakipay mo, mga kawatan, hindi lang kay kawatan, hold upper pa. Mayo bala na nga hatagan kay mo sang aik sang gobyerno 10,000 hold up po niya kay mo kwa o niyang 8,000 2,000 bilin si mo kundi hold up. Amo na mga kakifay o silingon duna na niya sa aton sa Pilipinas nga tanan-tanan nga tao daw halos kalabanan. Ilabi na gid mga politiko diri halin sa nubo pinakanubo nga posisyon asa sa pinakataas nga posisyon puro kita na mga kawatan. Ano kanami magrebuilde. Rebuilde, bot silingon, inablang hindi ka na magwaguwa sa balay mo, bla, rebuilde man na. Nang malayas ka bla sa balay mo. Hindi, bla, kung maaki ka sa imo nga ginikanan, kung kisa, siling mo, maribuilde, bla, ko, layas ko na, ya. Uli ko na sunod si mana. Ulugot, no? Ang mga balita ngayon nabatan ng builog na dulong sa inyo sa kalwa sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Ini mga kaki-5 ang para sa makauturan naton nga mga may problema sa viral and bacterial infection, hilanat, sipon, ubot, trangkaso. Ang nag-uso bala sa nagligat to nga inang
ano ganito, influenza-like illness. Kaka K5, amo ni pinaka-the best nga pananggata. Klinika D3 Bio, isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties ilabi na gidbatok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bio ang ginahimo sa aton nga lawas into monoglycerides kag isa na diri nga natawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog maka K5 nga natural microbial sa aton nga palibot. Kinapanami man sa D3 Bio pinaagi sa MCTs o kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sa vitamin K sa aton nga lawas, which is ang vitamin K isa ini siya mga K5 ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding ko na dengue ka. Ginapanami man sa D3 Bio absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation kag nagabulig agud malikaw lawas naton sa bleeding ko na impiktar ka na sang dengue. Kani ano pa ginaulat nyo? Inom sang D3 Bio the superfood supplement para layo sa dengue kag iban pa nga mga balatian. Kag kung gusto mo nga mag-ayo, magklinika D3 Bio. Alas 9:11. Kampiyon sa balita, kampiyon sa sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw ano man ang kabudlay importante nagaulog danay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yun lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon pahina ng mga luha ipatan ng problema magkamon kag magluhog sa bagunga paglaom wala sambaya ay bisan nanuman kabudlay wala sambaya ay bisan nanuman kadugay 2016 sa Olimpiado ako ni Dr. Mili before ko na Mexico almost a decade ago dahil sa ito ako sa clear na plan sa life ko dali ko na-grow dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko dali ko na-achieve ang comfortable life dahil ma-action sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magpila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubok bayluhan ta sa kalipay wala sambaya ay bisan anuman kabudlay wala sambaya ay bisan anuman kadugay ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abaraw-Palit o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Neil. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo, tag dedikasyon.
Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager ng K5 News FM Kulasi. So malipay. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Balik mga K5 rin sa aton nga pagpangalagad. Oras sa aton karon nakalabor kita sa 18 minutos na karigad sa alas 9. Mga nabilin nga mga ginutlo na to. Subong check na to ng balita. Nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Mga K5 kag subuman sa kay K5 Alex Escalante. And of course, kung malabutan ta pa karon ang balita managikan kay K5 Kim Caluyo. Palariho ni tanan mga balita na daw lalalangot ni partis bam threat ni tanan. Pero antes sina na pang samtang way pa si K5 Jenny. Shout out sa aton nga mga followers kay Jenny Halyorina niya John N lang ko di idol. Kay RJ Dosado, shout out sa family Dosado sang Cornea. Banks PSG siling dire siling di kawatan diri ang leader ka Singapore kag wala diri sang puro parinte. Amuna usto na. Muna kun nga ang nami pangabuhi ta. Sang taga Singapore to, grabe nga pag-umwad sang Singapore. Kay Shane Reyna taghap o kanya niya wala tuo nga isyo. Daw wala man kasulbaran gadugang pagani ang isyo. Daw hindi na kaka-proud maging Pilipino. Proud lang kita nga maging Pilipino kung kung magboxing si Manny Pacquiao. Pag was kang bumoxing si Manny Pacquiao, automatic na proud kita nga Pilipino. Pero sang una bla, damo-damo bala sang naga-proud nga Pilipino siya, sang si Digong ang presidente, hindi bla ki 500.
Doon man no, sang sinigong presidente magkadto sa ibang nga lugar, ata si Vladimir Putin niya kaidulay siya mo. Kagang hindi bla. Kaki 5. Di ano pa proud na proud ka man nga Pilipino kay nga presidente mo ginakuan mo gina idolay siya sa iban nga mga presidente. Adria subong yan di ano pag idolay siya kay ginapagwa siya niya bangag niya presidente to. Dino takayon Deloria kita man gihapon siya ang guba sa kaugalingon tanga pungsod amo gani. Sakon kagid sa akon kagid malipay. Grabe ngalan niya ba? Nya idol reklamo ko sa barangay Taytay Sunto. Wala suga street light. Amo ni sila nga panago sa media kap. Ano man sagay panago nga. Nakatukob na to sang mga 768,000 mapakita pa. Mga 768,000 to ang taga barangay Taytay Sunto nga narakit sang mga barangay opisyal to. Kay 96 ang kwan, 96 ang benepisyaryo, magtag 10,000, mga K5 ginkuha ang tag 8,000, mag 8,000. 96 ka 8,000 pila isipan nyo bla. 96 ka 8,000 nagadagan mga K5 sa 768,000. 768,000 ang narakit na to suga ang ay gani na wala suga para hindi sila makita. Pancubilia Vintoranza Calixto ay ambot si imo anti-clear san-o mo lang na upod si BBM silaya duha halin sa pagkabata. Ay tuod no si Claire di ba si kun gagahulid man si Claire sa kay nanom ning sungad ko man sa kay Rowena Joy Nulan Claire na may wala ka pa sa Marites the Claire the fake news. Dino takuyan di Lorian niya huli ka na. Rene Salinel niya si Aimee ang bangag sila to. Dino takuyan di Lorian niya mas may laman pa si Castro sa kay Aimee. Si Larry Kirat ni Aglas ni Algas Brinosa niya sir balabo aya din siya. Dino takuyan di Lorian niya Idol John kitang-kita naman kay Aimee sa itsura. Wala naman sa ibang ipakalain ka ugalingon man family. Kaugalingon mo ano man napakalain mo sa ambisyon mo. Okay, sa Rowena Joy Nulan, good evening man. Shout out RG Dosado, Susan Siscar, Rene Silinel, si Pancubilia Vintoranza Calixto, mayang gabi ko no sa mga pinalangga ko dira Zone 6 Kalumpang, kag sa San Nicolas Tapas Capiz. Si manumano niya malala na gani ila relasyon dol dugangan pasang mga sutsot sa palibot nakambal si Senator Aimee upod siya kasuhan kag prisuhon away man siya para sa survival niya. Si Elmer Feliciado siling ni Dino Takuyan Dilo niya balaan niya gali nga muna utod niya amo ni basa ko ni gina. Helmer Felicidario, good evening man, Rene Salinel niya kontrapartido na nga kontra kay BBM. Fred Pasgala Jo Campo, tapos na Bulgaran is on. Si manumano niya ti sinong maupod nga magruro sa mga kanyang dol, mga cabinet members, anhon niya ang insertions niya, i-score. Si Michael Blas Sicilis, good evening man, si Zaina Lee, good evening, kag sa kay Sean Robert Tabanda, shout out sa mga taga Sara, I love you ko no. Sa kay Maricel Balor Casiple, good evening man, and Anthony Bahala. Siniya sir, good evening, shout out kami diri sa barangay Soligao, Barbasa, Antique. Sa kay Leodel Asturias, Singson, mayang gabi man.
kag sa kay Julia Albert Cagancia, Dino Takuyan, dilo nabasa ko na, okay? Sige. JC James Garbelles niya kung niya kulang patasang teknolohiya sa Iloilo, hindi ta madali-dali matrace kung sa diin gahalin ang mabasahi nga ang mensahe nga may bomba. Pabulig sila sa Bombay, idol John, kay diin naghalin ang mensahe kay balaan na ka Bombay, mga iksinita, gani tutulan nila. Lain ng imo niya, para niya sa mga manugsukot utang. Jen Diases Pradilla, good evening man. Salinya, good evening po, diin mabakal diri sa Sara ang inang rice coffee, DTX coffee mix ning amon, no? Ang rice coffee din naman mo iko ka baluaw. Okay? Ginel Yurinia subong aton presidente idol adik gin confirm na kautod ya. Ano naman next nga matabo ayhan? Ti masabat na subongbong niya si Aimena niya pariyom na kami nga duwadik. Ay, ambot lang. Nariyay huni, so ano na lang ni. Arnold Graho da, shout out no sa Balabago Haro. Robert Ligaspi, good evening man. Check na to ang balita kay informasyon nagikan kay K5 Alex Escalante. Si Congressman Lawrence Defensor sang 3rd District of Iloilo nagpagwasa statement nga ipadakop ang mga nagapalapta sang bomb threat. Amo na yang balita mga K5 ngayon sakto. Hindi kay Mayor Raisa Triñas mahatag reward nga 100,000 sa makatudlo sa nagapalapta sang bomb threat. Baliskad ni Blacky 500 do layo no. Ang kay Lawrence Defensoria ipadakop ya ang iyaya ni Raisa Triñas mapagwa na sa kwarta, gamitan niya lang kwarta. Bochilingon tinamaran. K5 Andre sa balita nagikan kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. K5 June, ipadakop ni Iloilo 3rd District Congressman Lawrence Defensor ang mga nagapadala sang bomb threat sa mga bulutuan sa probinsya sang Iloilo. Ini ang kasunod sang asod-asod nga bomb threat sa mga bulutuan sa probinsya, ilabi na sa tertiary distrito. Suno sa mamalidha, hindi lango-lango ang pagpadala sang bomb threat kag hindi ini dapat paghimuon, ilabi na sa Iloilo bangod nga makaguba ini sang kalinong sang komunidad. Dugang pa niya nagapatiman ini no K5 June nga ang mga pamahog ang kabahin sang destabilisasyon hindi lang sa probinsya sang Iloilo kundi pati man sa mga kabanwahanan kag syudad sini. Si Iloilo 3rd District Congressman Lawrence Defensor. Kahalongin ka mo kay ipadakop ta kamo. This is part of a destabilization not only in the province but in the towns of Iloilo. Hindi lango-lango ini dapat hindi ini paghimoon sa mga Iloilo nga nagaguba sang kalinong sa aton komunidad. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Amo niya ang gusto nga leader K5 Andre. Amo niya ang gusto nga leader, amo niya ang gusto nga husto nga kwan nga inang pagdumala no? Nga wala saya naghambal nga gaan ko 100,000 ha kung sino makadakop direkta nga hambal bla halong kamo kay ipadakop ko kamo. Amo na sang matutuod sa ginatawag naton K5 Andre nga leadership kag political will. Hindi da? Sila nga halong ka mo. Yung ginadestabilize nyo. Part in isang destabilization. Sa nga to, sila nga gobyerno, ang obra nyo. Bomb threat yun eh. Yung halong ka mo. Yung kay padakop ta ka mo. Amo na iya ang gusto nga leadership. Amo na yung gusto nga paggamit sa political will. Diri sa aton syudad sa Iloilo, sila nga inahambal ko gid. Nga konsin, ang ulo gatang utangog din. Nga konsin ang
ka makasugid. Hatagan ko 100,000. Agay! Yo, dapo gabilik sang ilik. Mamatyaga niya do, tanan nga tao, madalay sa kwarta. Wisit nga klase ka. Pag dumalahan ng syudad ta niman, no na lang niman. Oh, bangag na presidente tang syudad ta daw, bangloy man. Si Amy Marcos pa, bangag na presidente ta. Pagkatapos, ang aton rin pamunuan sa syudad daw, bangloy man. Ayun na po, gabilik sang ilik yan. Yogs! Kamu man na bala sulon, kaya nagpasugot, kamu sang UGT ng mayor. Ilang tawa ko ni usara niya lang pirmi kwarta. Tamaran na manumdum, tamaran na maminsar, tamaran na magamit sang brain cells. Nga kay UGT gani. Amo nani. Ay kalain. Oh, shout out anay sa aton nga mga followers sa June Kapulot News Live nga nagalantawa, Cyril Ares Aliado. Mayong gabi sa mga tagalampaya kaninog kuno, shout out sa Aliado kag Halyado, Cercado, Malaysia family. Kay Aaron Paul, good evening man. Richard Pistanyo, good evening idol. From Gustilo La Paz, kay Renz Kyle Diboke, yalan tawab lang ipon Marcos damo kike. Animales, pati yung mga ngipon kay isa to. Kaning ko sa bagay mo kinanglanong kinamabalan sa tao kay man presidente ka mo. Public official ka, ti ko nun makita si mo da munuhon gid isang tawo ya. Bo, sinyo da. Kita nyo pa na, araw-araw matinyo. Sa kay Rans Kyle Diboke, yang adik bating-tingan na iya lusot sa pihak nga durunggan. Si sino pa ni? Joven Matias, good evening. Kyle Wishley, good evening. Renato Bindita, sini Idol John, 100 billion ang insertions ni Marcos Martin kag Saldico. Hambal ni Saldico, gani. Kay Rinaldo Caspe, yang tao ga usmod. Ang iban nga barangay kapitan kakagawa yung nagauswag gid pare. Good si Mills Malupa, good evening Idol John. Leo Recto Matiliano, good evening. Shout out. Kay J. Bonbon Consumo. Jason Habunita, niya ko na mo nga istorya niya, wala pulos sila mga CCTV sa eskwelahan da. Yan kung sabagay ang CCTV na yan, kuhan mo na namang patay security sa eskwelahan niya, dapat among pag-secure sa mga kabataan da nga kung magsulod da ang mga kabataan, tanan-tanan, kung mga partikular, hindi pwede kasulod sa eskwelahan para nga sigurado, no? Sa kay Benito Ilarmo, good evening. Narciso Bolivar, may gabi from Hong Kong. Sa kay Lona de los Reyes, good evening man. Sa kay Maylin Pudadera, Pariente, may gabi sa mga taga-dungon si Mandurriao. Florinda Cadabero, good evening. Marinette Manican, Renato Bindita, good evening man. Joven Matias, Apple di Tabata-asan, good evening. Sa Hilado family, sa Maison 3 Ungka, nagamonitor. Kag subuman sa kay Virginia Pareño, Marivic Pareño, kag Nonoy Pareño sang barangay San Pedro Mulo. Diraman sa kay Bing Lotero Tan, kag William Tan, John William Tan sang barangay Benedicto Haro. Good evening. Kay Danny Labrador, Florenda Cadabero, and sa tanan-tanan nga nagalantaw man diri sa aton sining Facebook page ang John Kapulot News Live. Di makalipat ha, i-kwan nyo man, ano ganina oh, i-follow nyo man. Ayos! Ang mga balita nyo na batan ng Builog ginadulong sa inyo sa kalwan sang X10 Food Supplement for Men. May makakaklabuwas ka nga nagabulig para sa extra energy sang lawas ta, kag nagapanami sang sirkulasyon sang aton nga dugo, nagabalik sa hube ng aton performance when it comes to labing-labing ang paghambalan. X10 Food Supplement for Men, mabakal sa mga butika produkto sang klinika de alternatibo medisina. Standby kay DJ Macho Kulen sa programa Laugh Out Loud.
Wali kita tiyempo din sa ato sa nga pagpangalagad sa kada sa bulong nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka K5 John Aluhado Kapurot para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa